Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 sang aga. Kay karon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga balagawain sang Western Visayas. Domingo kitang adlaw. Welcome once again sa aton nga pagpangalagad diri sa Kapihan sa Aksyon. Sa inyo laga, upod sa inyo lagad Aksyon Boy Duran. Kaya ito sa inyo pagpangalagad, ginadulog sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, ang coffee for your health. Available sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. Sugar-free, nagagamit sa natural sweetener ng stevia. Wala yan nagapasaka sa blood sugar. So, bisan may diabetes ka, pwedeng-pwede ka sa Dr. Alfred's green coffee nga sugar-free nga variants. Mabakal na ito rin sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, Country Market, man pa nga outlet. Nagabulig ini panubo sa aton nga bad cholesterol, nagatilno sa aton colon na kontinae, nagaboost sa aton nga memory. So be fit, be smart, and be healthy. Maginom kita sa Dr. Alfred's Green Coffee. Kaysa Dr. Alfred's Green Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Kaya ginarekomendar man natin sa inyo yung Dr. Alfred sa black coffee with no sugar. Ha? Amo na nag-isanon nga black coffee nga himo ya kon may ara nga mangustin. Nagabulig ni panubo sang risgo sa matapikan kita sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Naga-friendly pa ni sa aton nga atay. Nagatinlo man sa aton kolon na kontinae. Nagapanubo man sa risgo nga matapikan kita sang diabetes. Kag nagabulig pa sa aton nga weight loss. So, tilawin niyo, Dr. Alfred's black coffee with no sugar. Puwerteng aroma, puwerte kahamot nga klase sang kape. Makapanimaho ka sang aromas ni kaping kape kagid sa Dr. Alfred's black coffee. Mabakal man naton sa taran nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, kag iban pa nga mga outlets. So, mga kaaksyon, sa liwat ang aton sila nga pangalagad karon nga Domingo, aton pag-angutan karon nga aga, no? Si Mayor Bing Leonardia. Sa karon nga semana, ari kita sa idalo ang siyudad sa Bacolod, ara sa idalom sang modified community quarantine, modified general community quarantine, no? Naghalin kita sa kwan mo sa general community quarantine, nagkadto kita sa enhanced community quarantine, nag-extend kita sa enhanced community quarantine, tapos nag-abot kita sa general community quarantine kagaron sa modified community general community quarantine. So sa sining halos masobra 2 ka bulan nga ang siyudad sa Bacolod has been trying its best, no, sa aton sining pagpaninguha nga hindi maglapta ining virus diri sa siyudad sang Bacolod. Nano bala ang sitwasyon, nano ang nahimuan sa atong silimo opisyalis sa siyudad sa Bacolod, especially sa kay Mayor Bing Leonardia, nano bala ang mga gin-implement nga mga tikang para nga ang purpose tanan is maproteksyonan ang taga-siyudad sa Bacolod against sa sining COVID-19 nga hindi maglapta diri sa aton sa siyudad sang Bacolod. So, with us sa karon nga Domingo mga kaaksyon, sa aton sining pagpangalagad sa Kapihan sa Aksyon is the good mayor of the city of Bacolod, Mayor Bing Leonardia. Mayor, good morning and welcome once again sa Kapihan sa Aksyon. Ay, good morning Action Boy. Good morning sa tanay nga taga-DYEC, labi na gid kay Nona. And of course, ang atong technician si Oliver. For sure, damo ano pamati sa imo. Na dala na ko da. Pero may I just make special mention nga may mga biyanan kita, isa sa Washington, no, si Dan kag si Susan Pe. Pamati na sila subong. Tapos, taga-Bacolod na sila. No? Kag si Pike, kag si Chris Braga sa California na sila ya. Kag si Pike nagkadto pa na din sa PAL Interclub.
Damo na din bisita ng dalaya sa aton sa Bacolod. Gipamati man nato sila subong sa ilang balay sa California. Kag of course suki naton sa Tokyo si Eleanor alon sa gaypong Oda ara na siya gapon nagkonfirmar siya nga mamati siya kag si Luisa Rio sang Santa Monica Marina del Rey sa Los Angeles man. So I'm sure may iban pa pro lang sila guro nga nagapamati pero nga sa abroad kag wala ko confirmation ko that is possible. So in the meantime sa aton mga tuturan diri sa labi na gid taga Bacolod, no? So good morning. Anong gusto mo istoryahon ta? Yes, Mayor. Ang akon lang gusto naton mapabalo bala kag mahibaluan man sa atong pungluyo sa siyudad sa Bacolod. Update sabi. No, update nato. Una kita siguro ari kita subong sa modified general community quarantine. Tinag-agi kita sa ECQ, nag-general community quarantine kita. Ano watas your administration done para sa sining during sa sining nagaluntad ang ECQ sa siyudad sa Bacolod? Siguro po yun, sige, just very briefly, no, para nga may general picture ta may flashback kita. If you come to think about it, ang aton quarantine manog 3 na ni kapulan. No, though sa hindi papatihan nga naaguman tayo na kag so far okay man ang kentan. Pero it is like this. First, if we have to put it in proper perspective, isa sang butang in a way napabugal namon ni Vice Mayor Elsie Familiaran is the fact that nag-create kita sang interagency task force even before, no, wala pa nakamando ang DILG. Naka-create na tayo sang aton task force, no. Kag of course amo tong mga tinion nga sa wala naman kita nga ang COVID pag ini hindi na kilala. Ang pandemic nga ginatawag wala man ta nakagi. It happened 100 years ago, so do pinabayaan na ganyan siyang bilog ng kaliputan. Wala na sila wala na nantisipar amo na natawag. So we had to have at the time we had to have so many meetings, no. And kadumdum pa ko nga tungod nga sagad kami meeting na-criticize pa kagani. Alang-alang man ito palagpatan. Ginawa man naman nga tinuha nga tansya naman sa Osto. Like all the other LGUs, we were grouping in the dark. No? So it was a time nga ma-invention kita, ma-innovate kita kung ano pang himuon natin para matansya ta kung anong himuon. But another thing I consider a highlight ng aton nga nagkaratabo was as early as March 15, no, meaning almost 3 months ago now, we were one of the first, maybe one of the 30 LGUs nga nakauna sa bilog na 1,600 LGUs all over the Philippines nga nag-impunar sa general community quarantine. No? Because the background was ang nagkakaltabo sa itong ation, mutublat sa pag-inabot na sang mga halin sa Manila, kay kundi manog quarantine ang Manila. So, nagpalauli ang mga taga Manila nga halin sa Bacolod, and people started to get worried about it. And matong madumduman ko kina nga a week or so before that, gamitin kami sa mga parents kag mga school authorities, and though ito ang matod sila doon medyo paganot pa to sila nga masira sang klase early or sang nagtabo na to nagdamo nagalabot kag may information ko actually nga sa isa ka hospital sa Negros ang upod sang atong COVID victim sa Oriental ang very first kito lang konsyal ganito. That's why ang mga konsyales na din naka-alerto man to at during that time may nagsambal sa akong doktor nga may ara nga pasyente. So all those in the for the purpose nga
iibitar naton ang pag-spread sa tosong virus, we impose the quarantine. And tumutong tion nga we started to be strict sa borders ta. Kag nagambal man kutugan ni at that point in time nga for those outside of Bacolod, this is twofold pa na diyan ang epekto sa to kay hindi kami sa pangraton ang mga taga-Bacolod ambi kag ang taga-Bacolod hindi man malatnan. So amo to ang general purpose ato, but it so happen nga ang probinsya nagpa-declare man sa enhanced community quarantine sa to March 30, which we also even in a way we harmonize our quarantine sa ila kung nagtungan kita sa totanan ECQ. And during the Holy Week, extend naman to up to sa March 15 hasta sa April 13 ito gali, no? So, April 13 na. ang nakalatabo was during those stages ang nag-decider kami, ang local governments. So, that was where we showed kung diin ang amon inisyatibo. Then after that, ang National IATF na nagmando kung ano sa isang quarantine ang amon i-take. Implement. Implementar, no? Now, so pagkuha sa to, una gid nga paghambal sang pang-determinasyon sa convention sa IATF nga Manila na ya, imbutang nila kita sa low risk, no? And then kay kami tanan kid, no? Ang si Vice Mayor, si Congressman, ang mga konsyalis, tanan kami were unanimous nga dapat i-extend ta. So nagpangabay kita sa to sa Malacanang sa IATF, and we were one of the very few who were granted that, no? And in fact, sa siyam nga nalista dito, mga dagko, tumo NCR, ang Batangas nga region, kadakos na ang Laguna nga region, ang Cebu province, ang Iloilo province, pero duwa lang itong syudad nga nadala sa extension, ang Davao City kag Bacolod City. So, that was a strategy to further block our borders para nga mas mapiho na ito nga hindi mag-inabot ang kahit ang kadamuhan din man sinikon taon ta alin sang una ang aton ginabantay ng travel history. So sama-sami amo gid man lang sa tabo kay bisan even if you look at our figures by now makita nga amo sila. So in the meantime, just as a support sa nakalatabo, so we were one of the first also to put up the respiratory outpatient center, no? Limutan Survey Center. Ang aton nga sa hospital nga kontrata sa Queen of Mercy, naplastato naman para na sa mga pigado in kaso may matabo, no? Then, ang aton BioLab, no? Na plastar ta upod sa aton regional hospital kay Dr. Julius Trilon. Hopefully within this June matapos na, no? If basta within the vicinity na gid of June. And we're spending 20 million for that. Nga contribution kami sa regional hospital, but that is going to serve us here in Bacolod. And ang swab mobile ay the first of its kind in the Philippines, no? Nati ang swab mobile natin ang nag-invention na si Karay. Ga-operate na, Mayor? Ay, ako, may mga OFW ginakatuan sa swab mobile. Okay. So mag-abot gali di nga mga halin sa Lagwa, mga OFW, mga returning residents, mga amo na gali nagakadtong swab mobile na to? Not all the time, but in some cases, amo na siya. Kaya para hindi na sila ang katuan, because in the first place, ang concept ng swab mobile is to go where the people are. So, para
kung may pasyente, hindi na maglagaw, hindi na siya makapanghalit, hindi na siya kapanglaton pa. Hindi ka na mag-travel, at basi along the way bala, may malatnan ka pa nga, mapaswab test ka, basi along the way, may malatnan ka pa, nagdamo pa. Amo na, isa na tuyo. So, in fact, gina-consider na kung nag-mention na to sila nga kung pwedeng sa mobile o sa ron sa puerto. No? So, anyway, that's the bentahas na kahit anytime, anywhere, pwede na siya. So, of course, ang quarantine centers ta din preparar, no? May ara kita sa South Hills, kag ang mga eskwelahan sa pagpangulo ni Councilor Rene Novero. Siya sila nag-organize sa kadamo ng mga quarantine centers, including matransaksyon sa hotel. Kung sa isa man katrabaho sa mga assignments, ang iya ni Councilor Israel Salanga. Kay text again sa kung matulog pa siya na, kay alas 3 naman sa aga nagalabot ang mga OFW. Kung hindi dyan, grabe dyan, ka-erratic nga daan sa schedule. Wala pa piyong isa gulpi lang, gina-cancel. Kung isa lang gulpi, gina-reschedule. Sa to na sila sa airport, way gali ang schedule sa aeroplano, na-cancel. Kapulion sila. So, pag-abot na sa balay na, balot sila, ari naman. Grabe. Grabe na dyan ni Superboy. Kamati na siya, lupat na siya. At maya siya si Hubin pa, harara. Anyway, hand in hand with that, we can say, of course, in the first place, ara si Vice Mayor Elsie Pamilaran, ara sa IETF, pero just as a review, ang aton mga konsyalis na-activate na to, no? Si Councilor Cindy Rojas, may text siya nga palabutan, mga 99 naman ka LSIs. Pambutang niya sa isa naman sa aton quarantine centers. And subong na ng adlaw, no? Trabaho sumana kay ang locally stranded individuals, malalain man na sila nga mga kausa, lain-lain nga mga rasunes, no? So, itiran mo man na. So, no, ang aton exit team, exit plan, pwede na gano'n si Councilor Ana Maria Palermo sa committee. Naduwa na si Councilor Ana Maria Palermo at si Councilor Cindy Ruas, teamwork na sila. Yan si Councilor Archie Bariban na mention ko na, no, sa exit planning team. So sila magkambyo-kambyo, quarantine, kaya sa kay Councilor Archie Bariban, pwede na si City Legal Officer, Jujo Bayatan. Then si Councilor Borolay na assign na sa sanitation, si Councilor Simple Distrito kag si Councilor Pilia Flor in charge sa itong mga merkado sa mga kwanda, sa mga barangay kag sa mga subdivisions. And si Councilor Albictor Espino sa itong mga check-up points kag si Councilor Dindo Ramos sa economic stimulus team, no? So in effect, iriya sa Bacolod ang mga opisyalis nag-teamwork kami. Opo, si Congressman Gregory Sataya, ganun ang ato nga DRMO na patanaw na naman siya. So, at least, amo nang ato binta sa Bacolod na kabulig ta ang halos tanan nga mga konsyalista. So, we are working in harmony. And at least, considering sa kadako sa Bacolod, because we're one of the biggest cities outside of Metro Manila, and population is always a factor sa COVID nga ini nga fight naton, kay mas damong tao, mas dakong risko. Well, I would say hindi man malain, no? We had kun sa baga 5 kun hampang ini, we're leading the game. But the time is it's not yet over. Wala pa na kay ni nga quarantine status sa aton. It does not change the status of the virus, kaya ara pa na siya pon. So in fact, kung tanaon mo, the more nga nagalikwa ang aton nga pag hugot sang aton nga mga restrictions, the more nga
garisgo kita. Amo gani na mayor ang aton nga kuan bala clear ginaton sa aton nga mga pumuluyo. Nga ining pag-declare sa aton under sa low risk abi o ari na kita sa modified general community quarantine. It doesn't mean to say nga kuan na kita, relax na kita. Amo pa sa ibang gani gambal amo pa gid ni gani nga chimpo dapat magandam kay nagaginuwa ng tawo. Correct na. I remember Gobernador sa Inigo Gambal, si Tuto Defensor, sa headline niya nga, it's not time to party yet. Hindi pa. Oo. In fact, yeah, that is the daw sa ka-ironic nga all the more that we are relaxed or the more that the Congress go. May nag-text yan sa ako one time nga sa Manila kuno sang 65 pa lang ang kaso ging pugo sila. Ay kay naglinibo na ginbuyan sila. Kaya amo na because it is a balancing act on the part of the government because although ideal din sa COVID nga na-lockdown kita on the other hand, ang ekonomiya naubo-ubo na. We have to balance buhay kag kabuhayan. And that is why hindi mapunggan, iligwahon mo din man. Kaya parang makaginhawang negosyo, kag maka-revive ang ekonomiya, kag ang mga pumuluyo may trabaho, may income. Pero mo na ba? As we can see it, kuan man siya, chain reaction man. So, amo na nga kabay pa mga pumuluyo, mas babantay pagin. No? Mayor, going back sa ining aton mga other officials, mga councilors naton, na-notice bala naton nga ang pag-delegate nimo sang function o kung sang mga obligasyon o responsibility sa ila, daw ka kwan man sila, no? Daw ka makita mo bala nga daw ka right gid sa mga persons nga ginbutang nimo sa mga buluhaton pareho kay Councilor Israel Saranga. Kung siguro kung lain nga tao ang nabutang I don't think makagwanta ni siyang ginahimo niya mo galing kiti si Councilor Saranga considering nga hubin ga aso-aso pa kon sa serbisyo bala naton natungdan niya gid sang husto niya trabaho da perti kabudlain trabaho niya. Si Councilor Novero ang obra nga pangita man sa listaran sa aton nga mga OFWs hindi man na mahapos lang para nga magpangita sang kundiin pamtang ni ang nagabalalik diri nga mga residente from outside. Nakita naton ang pagdelegate mo sang power sa sini nga mga official naton, mga councilors naton. I would also like to make special mention kay Councilor ang mayor kay she has done a lot man sa aton pwede ko na siya makalimutan. Pero she has done a lot respiratory center. Oo. Ining sa Bay Center, Mayor. Iyan na Mayor sa Bay Center, di ba? Councilor Emang, kay si Chan. Para lagi mention na tani ko, bakit uktok na to siya. Kaya, iyan ang pag-negotiate sa Queen of Mercy. Kaya bintahan gani nga si Councilor Emang, who is now administrator sa Subong, nurse na siya by profession. Oo. Pero kaya hindi siya siniya sang nagkakalatabo ma-interpretarya. Kagpot ang atong City Health overloaded man na. Si Dr. Insuri, Dr. Dan, Dr. Fordan, pero may amo na sila. Pero, adiyar, mo, Jumari Vargas, kadamo mo na siya. Kung sabagay, starting American, in the overall picture, aragin ang mga barangay captain sa arang mga barangay kagawad. Bisan nga niya nga, SK na ton nga Federation President na patrabaho mo, natagaan mo sa obligasyon, pabayaan na siya. Natagaan sa obligasyon. Mayo man na mentionar mo na, boy, kay ako man I had many times thought about it nga kumayo lang naging giyahan mo ko sa pagpili nagsangto sila tanan sa ilang lugar. Amo ng word, I think nagsanto sila sa ilang obligasyon. As you said na kay Israel na imagine hindi na naglahog. Padas na the other night nag-teleconference kami. Ato si Secretary Bello, Secretary Anyo, Secretary Lorenzana, Secretary Tugadi,
Undersecretary Pimaco Velasco, tapos si Undersecretary Yano, ang bago na bayang committee, and so on and so forth. Kinghambal ko rin na, nga ko, the scheduling is unpredictable and erratic. Kuti daw, that is also creating problems. Kaya kisa pabalo na ganiti kami. Pagi kay Councilor Saranga nga may mabot nga FWs. Kaya wala ngalan, wala number, mabot lang. Kabudlay, iti ang may baska kinalan, may mga city health ka, may DRMO ka nga masugat na sila. Kahuol din sa kwan sa mga scheduling. So, may lang ganun na sustainer ni Israel na kasi hindi man, id man na. Of course, hindi man na alaw-law ang kay Councilor Novero nga tubangon ina ang tanan nga mga facilities nga para hamtang inang mga OFWs kay kanang dumabra ang serbisyo to sa OFW pag-abot sa airport ara nagasugat sila. Then mutang sila sa quarantine facilities ang OFW ara sa hotel serbisyohan man dala meals ang sa aton nga quarantine center nga iya sa syudad. Nakita ko gani ang ginaserve lang nga pagkaon sila kita hindi. So, maganyat ka mo. Limod na mapa-quarantine ka man. So, wala gansing hindi na hindi pagpakita. Basit katan sila gusto mo pag-quarantine. So, ang putong tabalong pumuli sila kating-confirm kapag itinawat kay Israel, maghalin na sila tapos ng 14-day quarantine nila. Di na sugat na sila sa hotel kaya kita pang duong sa ilabalay. Okay. So, door-to-door special treatment di gali sila? When, I don't know if the other cities are doing that, but at least under our jurisdiction, we give them what we can, everything that we can. No? Okay, of course, hindi ka ba na sila matalan 5-star hotel, pero basta ang basic needs siya na plastar, preparado ang aton ng mga facilities. Although nga mo na itong naayo tani nga nabla kung matansya tani sa aton kay basi magsulubra ka na mo kay hindi ka na marapalan sila tanan. Kay iti sa subong mga 500 na sila doon nagpalalik diri. And we should expect more. Kay linibo pagyapon ang ginapaabot na mainabot sa Bacolod. Bacolod na. And kay tungod ang Manila nagabustik naman to sa kadamo sang OFWs. So, ipadalagi na sa probinsya. Kita naman sa probinsya, we will always welcome them because taga-ato na sila mo. Taga-Bacolod, diretsyon na nila mag-apotrik. Of course, we consider the sacrifices pag hindi na mo sila to sa abroad. But Bacolod is home to them and therefore they have to come here no matter what. We will just have to do our health protocols to lessen the possibility nga, balantayan taman na mo. Kay para sa itong, come to think about it, a number of FWs had been declared positive diri. When they were already declared positive at sila magaling sa Manila, pero pag-abot diri, pag-retest, positibo, negative sila sa Manila, diri, pag-abot sila sa aton, positibo. Anong katabos na mayor man? Alin dito, may certificate, clear health certificate na sila, cleared sila, negative sila. Pag-abot nila, pag-test na positive sila man? Isa ka theories, in the course, kaya iban sila hindi ba nga, pag-declare sila negative dito sa Manila, pulis sila dayon. May iban sila nga, it will take a day or two or so, a number of days until sila pahalinon sa Manila. So, basi na-infect ang iban? So, that period is critical. And then, magbiyahe sila sa vapor o bisan sa aeroplano pa. Posible man na nga dila nila makuha na. So, that's why ang gusto sa mga city health officers nato niya, nga pag-abot nila, hindi muna sila kung i-test mo na sila dayon,
mas hindi ka kapapiho kung basi gestation period pa na. Mhm. So, amo lang idaya nga ginaduso, May kung pwede, 14-day quarantine good. ang 14-day quarantine is the period, but ang even just supposing nalatnan siya on the way halin di sa Manila, no? So, pag abot na di, sinila sa ibang nga doktor, hindi pa nakakabalo kung positive na or basi wala pa nakapanulukuan kitang virus. So, hindi pa ma-detect. Oo, so hulaton mo na a few days. Okay. So, amo nagali nga may ara man nga gina-test. Nga pamiro, pag-test, diri sa aton mismo, negative. Tapos, after several days, gin-test liwat, nag-positive. Kaya wala pagali siguro na hindi pa ma-detect during that time ang virus. That is possible. Kaya special nga virus nga daan mo, wala tanik baloy, hindi kakilala siya eh. Awan na ang problema, oo. So, kada mo sang i-consider mo eh. That is the amo ng kintangan tas ko. May ara gani mayor nga gambal bla mayor nya tanin dila na pagpapulion di ang mga OFWs kaling kitislingko hindi mo papulion kita taga dire na di sila. Hindi taman kay kalabanan nga mga kaso nga dahil kung tanaw naton sa mga COVID cases naton diri sa Bacolod. Kalabanan dira kadamuan dira mga OFWs hindi taga diri sa Bacolod kundi mga nagbalalik lang diri nga OFWs tay ibang kasi nga tanin dila lay pagpapulion kundi alang-alang mo hindi pagpapulion na sila kay taga diri na di sila. Oo. Magkano na. Naman na nga, puli gina sila, ya. Puli gina kay taga-Bacolod sila, ang pamilya nila, halin-hali. So, natural, mapapulion mo gina sila. Under, let this be a declared policy of Bacolod City. Nga, we welcome them home. Wala kami reklamos na yan sa OFW. On the other hand, amon lang gina-insister at even kapilan ni kabeses nga may national teleconference liwat-liwat kuman ang issue kag even in the latest the other night sa kay Secretary Lorenzana na ganyan hindi ging reiterate ko kay this is also the concern of all other city mayors nga ko in effect I was asking, do we still have the authority to implement our own local protocols? And of course, ang bintada ng dako nga si Secretary Ed Anyo, liwat-liwat man na siya, gamba siya, he doesn't want to take away the power of the local government to implement their health protocols. Dati mayo man na, Mayor, no? Oo. No, so meaning... Kaya kung tanawin naton, Mayor, kung tanawin naton, ay ning mga OFW nga nag-positive, naka-quarantine sila eh. Amo ka sila, hindi man ta makakulba, kaya ari sila sa naka-quarantine sila tungkol sa aton nga health protocol diri sa syudad sa Bacolod mo, nga gina-quarantine na sila. So pag positive nila, when it was found out nga positive sila, naka-quarantine sila, but silingon, hindi na sila galagaw. Yeah. So can you imagine kung ang isa ka OFW, hindi ka pa i-quarantine, puli siya sa balaya. Pag abot sa balaya, hinaksanay sila to, happy sila, tanan. Share sila sa panyaga, ano pa na, no? Then, dugay-dugay gini, positive sigili. Ano ko naman tabo? Kag in the meantime, ang mga kaupo sa Panimalaya nagalinibot mo na. Kay libre man sila maglibot bisan may home kung batang pa home quarantine sila. Although we have to brace ourselves because kung magdamo-damo ni sila basi we'll have to adjust. We might have to adjust even our quarantine procedures kay kung mag-overwhelm na kita, we might be forced to somehow relax also some of the measures. Kasi ma-home quarantine na lang kita. I mean, amo na gani niya ang normal nga rekomendasyon sa nasyonal eh. So, home quarantine. Pagka a number of times also nga sa national teleconference nag-object ko sina. Kasi ko, it is not realistic, it is impractical, it is hard to manage, and it is even hazardous. Come to think about it, di ba? No. Kaya, muna, kung pares na kita ta na may pila ka beses na nga may OFWs nga
as we said over and over, halin sa Manila, negative. Pag abot sa Bacolod, retesting, positive. Kaya kung yung diretso lang na sila sa ila Panimalay, ano to natabo sa ila Panimalay? Oo, as I said, not only gani nga iya Panimalay, kaya Panimalay na malibot pagita. So nagadugang ang risko. Oh. Mayor, subong adlaw, June 7, mas nag-start na ang mga misa naton, ang mga religious activities naton. Nakita ko sa naligad, you've met sa mga pastors naton, mga church leaders naton. Anong inyong inambalan regarding sa mangin protocol kag safety measures nga himuon sa aton na nagkalain-lain nga masimbahan? Matod na nga i-indicate na mo ng halos tanan, no? Pero di mo na siya halos tanan. Ginting ako anamon niya tanan lang ang mga sects niya, lain-lain man silang relihon mo, sila. Sa mga pari, mga pastor, mga ministro, tanan na sila. Ginimbitan na naman sa NGC. Kag, of course, we were limited by the rules of social distancing. Hindi man nga damo kundi pero still damo man sila, no? Kag tanan gid, no, ato man dito na representahan. And it was because nga sa MVCQ allowed na ini ang religious gatherings. Kay as we emphasize, ang pagplastar sang IATF nga daan sa Manila sa naging GCQ kita, isang GCQ kita, hindi kita pa to allowed, no? Kaging liwat ko man sila nga it is no longer our authority to determine kung ano ang protocol sang religious gatherings kay singkoti na nakuha na sang IATF Manila. So when it was clear kay ini yang in fact ara sa aton nga Executive Order 38 kung mentional pa na namon si Secretary Carlo Nograles, because at that point in time when we were finalizing kay ini kalab sama-sama ini nakalatabo, we would know at the last hour kung ano ang matabo. So gahulat man kami most of the time until before we finalize. We have to make sure also nga nagasangto man sa nasyonal. So, we quoted Secretary Nograles. Kaya kintawagan ko siya personal. Naging pamangkot pati sa religious gatherings. Kaya nag-confirma, isang allowed na ang natawag nila nga 50%. Okay? So, some of them na nag-abot ito, so ilang frame of mind nga panungtong pasla pwede o kung hindi. So, klaro na mo nga pwede na. Kay kung mo ni ang pang-mention sa religious gathering narin sa pag-umpisa sinara sa enumeration Tapos sa mga later part ang isang sini nadula kimbutangan and subject to further something like further instructions or further mga issuances, no? Dito yaging klaro na mo nga pwede na, pero amo ni siyeng ko I think sila to daw, they agreed that ang ginatawag nga 50% o pila ka percent theoretical ina, diba? Pero kung sundon mo ina, for example, ang ang isa ka bench may 20 ka tao. Okay? Kung i-declare mo 50%, that means pulo pa i-allow mo da. So kung pulo, ano kalapit na sila? 1 foot away lang euro? May isa naman katao. So you will not observe the 1 meter social distancing rule. So siya kung ayo sila kung pwede, i-maintain gidya at all times ang i-consider mo daan kada simbahan lain man na configuration, lain man pagplastar. Pero kinandan gidya nga may 1 meter away sa atubangan, 1 meter to the right, 1 meter to the left, 1 meter sa likod. Amo na yang dapat mo. To their credit, kalawit sa amon meeting, kada mo man sila sa questions. Pero ang
kasaludar ko sa ila kag kami to ato to si Vice Mayor El Cid, si Councilor Baribar, Councilor Palermo, Councilor Rivero. Kami to nag-atubang si ila kay ibanti we're on duty also. Ang namin kay ang conclusion ba nila ina-cite man gani ilang biblical nga passage nga partibula sa respect sa authorities. Bisan ganing represent sa Muslims amo man ang ilang nga pagbastar no. Kag ang Iglesia ni Cristo sa detalya gid sa pagpresentar ni Rene Ubaldo sa isaya gid ang kwan, so ipalakpakan pa siya gani. They will really follow the rules, no? So ang tanan sila nga papunta sa istorya nga may ayo sila tani nga muni sa muda, pero sila kun amuning kwan, for example, isa ka para daw human interest story tani. Ang isang question, siya ginapa-face mask nyo kami. Niya mano yung choir? Paano ko na magkantang choir? Siya yung face mask? Doon, sa preview mga kapatid ko, doon nagngangaman ko gani. Wala ko na-anticipate lang ang question. Pero isa mo sing ko ako yung ko the more ka kanta ka, the more magagwa sa imo papay. So the more nga mabantay mo kag mo na kag hasta gani ya pamangkot pa to siya kung magwali ka, magsermon ka. Yung maskara ka, mano ka. Thinking mga suggestion to kaputangan sa plastic or nablang nag-dividers. Parehas na nahimo sa mga jeepneys kaya sa mga offices subong. So mga those things nag-evolve tungkol sa amon nga kalawig nga discussion. Okay. Ang apilar na lang nato nga we have our trust and confidence sa leadership sa mga church leaders ta. No, kag kaway pa nga ini na kinahanglan nga bantayan pa na. Pero at the same time nga nagapangabay kita sa mga church leaders sa pag-implementar sang health protocols da. Ang aton nga mga church goers dapat makooperar man. Dapat sundon man nila, no? Kay just as an example, ang sa Muslim nagambat to siya amon yang traditional ang usual ginamon nga worship ga shoulder to shoulder kami kay amo na yang maybe amo na yung para sila mo na gusto nga pag-worship shoulder to shoulder siya naman ko siya pwede siya lang alam mo kumambal pwede no singko but that is the law nagambal siya we will also follow the law so far nag-cooperar. So, but, it's one thing na hambalan namon, is another kung mag-atubangay na gito. So, subong mismo nga Domingo, sa kutob sa nagapalamati, kabay pang, kung kung basi may makita ka mo nga, wala nagasunod sa aton mga health protocols, katulad sang pag-usar sang face mask, sang social distancing, kag ang iban ganito mga simbahan nagambal magputang sila disinfectant no magsulod and then iban mga foot baths preparado man sila. Actually may yan nakuha nato na notice nato nang Bacolod ka kooperara cooperative sa pamuluyo sa siyudad sa Bacolod inang mga kaladak pa ng gisaway face mask kada kuha na iya mga jutay lang na iya nga mga pamuluyo nato sa Bacolod, but in generally speaking ka-cooperative sa taga Bacolod. Ako na nung ginapatuman man, if you remember, sa lockdown naton kung Domingo, so una nga gin-implement di mo nga lockdown. If you remember, ang Bacolod, the ghost town, ha? Huwag gagwa tao. Yes, mo to isa kation nga makambal kitang daw pwede ta mapabugal sa bilog ng kalibutan. Okay, especially nga nagulwa to sa mga Facebook. I think we were the only city here in the Philippines, or I don't know where else, no? Nga nakahimo sa to. And the spirit there, the message there is for us to say nga
ang pumulo tayo nag-cooperar. And that is why repeatedly during those times, nagasaludar ko sa aton pumulo, kag ina-express ko ang akon nga pag-admiral sa ilang kooperasyon. And overall, yes, as you said, kahit hindi mo ma-ultar, may alam, may ginulugtasan. Pero ang kalabanan, gapatigid. Ang kalabanan. Kabay pa nga maging kultura na ina. Nga, na sundo na, kag practice na, tradisyon, kag, as I said, I hope it becomes already second nature. Second nature nato, no? Kasi it will take time. Hindi pa na madali-dali nato ang COVID ni. Mga nasiling bala na mayor sa kwan nga ning we hail as one. Isa kita tanan sini para nga malampasan naton amo na sang we hail as one na tawag. Anyway, may mga pamangkot dire, may mga text messages, may mga kwan dire, may mga comments. Ang kapamangkot parte sa biyahe sang aton nga eroplano, biyahe sang barko. Sa Lunes na pwede nakasulod ang mga eroplano. Anong status ni Mayor? Istorya si Atty. Buyatan, as early as March, we had designated as the liaison namon ang sa probinsya. Nag-istorya sila, no? And the latest is we have seen it in the papers na nagambal naman. Okay, one thing we have to consider, that the way things are going, we had established some kind of initial palang agreement. No, nga, ang airport is in the jurisdiction of the province. Diba? Okay. It's not Bacolod. Bacolod lang alam sila for aviation purposes, pero we know that it is in Silay. Therefore, iyas ang probinsya. On the other hand, ang puerto ng mga dalag ko, katulad sa bird ko kag ano sinitawag? Banago. Ay sa Bacolod. Ay, magandang music. No, Todd? Hello, Mayor? Sige. Dali lang gina. Kaya ginatag na ito nini. Kaya kadamo sa aton nga mga kauturan nga pamangkot, parte ni sa biyahe, barko, eroplano. So, atagon tayo na, ang eroplano sa liwat is under ini sa jurisdiction. Kaya yung airport na ito, ara sa Silay, under ini sa jurisdiction sa probinsya. Ang mga puerto naton, ang Bredco, ang Banago, ari naman sa siyudad sa Bacolod. Sige, padayon na ito. Mayor Bing? Di na ito dito sa Bredco, ang ari sa Bacolod, Banago. So, that is the direction we're taking now. But of course, it's still going to be some kind of a teamwork and synchronization. Kaya ang maalabot na sa airport, halo na. Taga Negros kag taga Bacolod. Ang maabot sa puerto, halo man na. So, mga detalya na. Pero, nag-declare naman ang province na they will not allow the commercial flights until the 15th. No, okay. So, meaning, sige yapon ang regular tani nga LSIs, kag ang mga SWs daw. So ongoing, in effect, what is ongoing will keep on going. Mga sweeper flights lang ang natawag nila, ng sweeper flights. Now, on the other hand, after the 15, because ang aton status as MGCQ, as tama sa 15 mo, ang hambal ni Atty. Buyatan, kung tanawon tagit, we are not completely sure anong matabo sa aton after the 15. Therefore, mahulat-hulat na lang ta. Well, the preparation, it would be premature to talk about it kay wala pa man ta ka plus target kung ano ang status ta. Okay. Kung ano man status ang Manila. So, maglapit-lapit guro, that is when final decisions will be made. Pero sa no, Mayor, kung mga babiyay sa barko, will they be allowed na there sa Bacolod? Now, in general, it's like this. Ang Iloilo kag Bacolod, for example, kumo nga pareho kita sang
quarantine status na MGCQ ang Iloilo, may gani kinakahingapot man sila MGCQ. At kita MGCQ man, so in effect, free traffic na kita. Okay. So, Pero may mga requirement pa? Let's say, Bacolod, mapa Iloilo ka? Mga, mga travel authority. Doon. Okay. Pero ang nabantayan kung ang pinagharin sa Iloilo, okay, may health declaration form na sila mo. In fact, the last meeting naman, ginigambalanay kami itong tugon ko sa CHO natin, kay Dr. Hinsoling, magpungkuan na sila sa Provincial Health Office para kung pwede, as much as possible, palariyas ang data na mabutang sa health declaration. Para may uniformity, bla? So, ang bantayan tadi kung halin sa Iloilo are those travelers nga hindi nga nag-transit nga ba sa Iloilo. For example, may naghalin sa Manila, nagkadto sa Batangas, nagkadto sa Mindoro, nagkadto sa Katiklan. Abot siya sa Katiklan, kag libre na siya, daw taga Iloilo na siya. Pag abot ka sa Puerto sa Iloilo, sakay sa Papakulod, kung hindi mo siya ma-detect, di high risk siya Halin sa Galia sa Manila? That's why we have to ining health protocol na nabutang namon nga until the emergency law, may mga kuha na sila, may mga liability na sila. Kung hinalian, madakpan na sila, may salakton sila. So amo na nga ang lain ang mga taga-Iloilo nga halin sa Iloilo nga taga-Iloilo kaya kaglain man niyang kwan. Ang halin sa Iloilo nga hindi taga-Iloilo. Nga halin sa Iloilo nga hindi man taga-Iloilo. In other words, outside of Region 6 kag in control nga pagplastar sa teleconference nga high-risk areas, ang Metro Manila, no? Tikabulod naman ta kung diin pag-iban nga high-risk. Cebu! So, amo na gani nga hindi ko mag-mention sa ngalan sa Cebu kay ang mayor kilala ko. Ikaw yan nag-mention na lang. Ibalaan mo na kay kadamo sa kaso nila? Ginatanaw ko sa draft. Ikaw na sila para maamo na to sila sa ibang mga kaso sa Manila. Kaya itong mga ang problema sa nila to is natabo na sa mga lugar lang nga damo man tawo katamaw. So amo man ang balantayan tadi. Kaya mo nang mag-lockdown kita. Kinanan kooperar gid ang pumuluyo. So far na isa pa gid nakapunto boy nga atong ging lockdown tang purok sabis nga ambitan ay kabuday manage. Kaging lockdown taman sa Purok Bayanihan sa Banago. And it turned out nga nag-cooperate daw. Well, of course, we have to give credit to the leadership ni Kapitan Robel Flores sa Villamonte, Kapitan Ricky Mijares sa Banago, kag si Lidigles ato ni ABC President, kapila mo na sila mag-lockdown sa Takulin. So, she has been very active here. Kag mga, in effect, pagtilaw man ini sa kwan mo sa liderato sa aton nga mga barangay kag amo gay si ilistorya kami sa iskatong perte man nga term yang amo no abi labot sa amon nga sa city officials sa barangay officials kwan man sila hago man sila. Hago kita bang may drug one kita, may drug war, may clearing operation, tapos ang kubil ni ko puwerte ka dibinas masakon tapos term ko ba? Bakula nga. Puwerteng problema sa mga. Puwerte yung mga problema kaya you have to deal with this and deal with that. And kabulo ka naman ang tao lain man reaction mo. Of course naluoy ko sa iban nga let me speak in general nga sa naghana ni nga ihatag ang aton nga social amelioration nagambal ako na idaan sila nga sa iban nga kaso nga kaimtangan naton
ang mga politiko mamaya sina, no? So, for example, ang kwarta good for ang gakinandan isa kagatos. Ting kwarta mo para lang sa 80. Ti ang 20 hindi ka bato na kag ang binay na lian iban sa 20 kontra mo sa politika. Ti maiakusar ka na nila nga wala mo sila gatagan. Ti 5 kung mapakita nyo nga wala na kagantuon kulang kwarta, ti may rason ka mo. Kung problema kung matatagan yung hindi dapat tatagan. Hindi hatagan mo, ti problema na ya. Kag ang talagaan niya, way matagaan. Oo, ang ibang sila kaluluoy man kiti ako man may kaso tapos ang motive politika kag kung tanawunta ang ini nga DILG Subuyati si Secretary Anyo kastikto na hindi na siya politiko. He's a military man, but so far he has been very effective, no? Kaya nakita sa tao how serious he is. And ano man siya nakita mo hardworking katama, no? So but if you look at it from another point of view, makambal ka pala nga ini ang mga otoridad ni mangita gid ni sang sample. Sample nga siguro hindi man nga pagustuhan dahil lang sample pero mangita gid sila sample. Kag aging sugo naman yang ma-investigar si DJ mapakita man yung performance. Ting si DJ mapakuha gina pakita gina gila pakita ang gilas gina sila ya. Kita mo na mo sila gid pangkasuhan. Amo na ang sitwasyon, no? Kag in fairness sa iban, may mga kapitan ng gambal sa akon nga dapat taniging pamangkot man sila anay. Their side should have been taken anay. No? Let me just talk in general kasi hindi man ko gusto mag-specifics na no personal na karon. So in fairness to them, especially sa mga kapitan, punta ni atagan man sila daan kung may natawag nga preliminary investigation, ang tanan investigahon hasta ang natungdan para nga base pa malang makatagan man sila sang kasanagan. Correct. Iangot ko lang, Mayor, ining second tranche ni ano ang Bacolod isa sa 11 ka mga areas nga do maka-receive sa second tranche. Anong is ni Mayor ang status ni? Ni pasalamat sa mga abiyanta tos babaw, no. Isa si nagabulig sa aton si Jasmine Balaikan. Kay ara siya katultol na siya sa mga kalagtuan tos Manila. Si Jasmine Igan nagkabulig sa aton pa insindi sa DSWD kay ang reasoning kadambi nga damo man di aplikados Bacolod. So pinandan kita sang sang ayuda. So nakahambalanay na kami sa DSWD sang 3 days ago sa isa man ka teleconference for Western Visayas. Pero as of that time, wala sila nag-atag sang exact figures. But basta one thing that looks sure now is Bacolod is included. So and then ang lakat sa istorya ay ganito nga this batch is not supposed to be called a second tranche. Kay ihatag ni sa kutob sang wala nakabapon sa first tranche. Ang na-left out? So, daw bali, ang na-left out. And whether maabot pa na ginapaabot ng second tranche or hindi man ko nakasabat pa. So, at least ang dako ang konsuelo nga daw ara nagkikita sa inughatagan. Wala kita ging pabayaan sa Malacanang. Timigoy ka mga daligos din, Timo. Salamat kay Jasmine Igan nga isa na siya sang factor nga nagbulig sa aton tos pabaw. Sige. Mayor, medyo lang alang na aton nga panahon. Thank you for your time. I hope nga ang aton nga mga kauturan na tagan kag solito na naton siguro to emphasize nga
ang aton away sa COVID is not yet over, no? Kag kinanglan gyapon sang Bacolod ang kooperasyon yung pakita, especially during sining ara kita sa ECQ, sang nagligan nga mga binulan ang kooperasyon nga basang Bacolod noon nga ipakita. Kinanglan gyapon na naton ini until now nga nagasigi kita away sa sining virus, Mayor. Yes, gusto kita, boys, that ay pangabaya ko sa inyo sa Action Radio, kag sa media in general, nga buligan ini naton tanan nga magpahinom do sa aton pumulyo nga ang basic health protocols ng pagpilo sang kamot, ang pag social distancing, ang pag face mask, kag even dapat use this kung hindi mo lang importante gid mapaymunaw lang tamo. So kag liwat nga the more that we get to relax, the more it becomes risky for us. No, may iban ko lang kilala nga sang gina-anticipate nga ma-MGCQ kita o maging low risk area kita. Gamba gani nga daw hindi na siya maglagaw mo. Oo, mo pa ako mo na. Damo gambang nga niya, hindi ko na magwa yan ning butang ta sa MGCQ, hindi ko na magwa kay kadlikado. Ngalan na iyang MGCQ, ECQ ko na ano pa na. Di ba? May I just repeat nga napersahan mo na yung gobyerno magtigwa kay tukod sa ekonomiya. Kung pwede pa lang saguron kita tanan, saguron ni tanit nila mo. Kaya para lang to prevent the spread of the virus. But it is, palihog lang gid, no? Before we close, matami ako liwat kay Dan kag Susan Pe sa Washington, kay Pike, kay Chris sa LA, kay Eleanor sa Fukuda sa Tokyo, kay Luisa Rio sa Santa Monica o sa Marina del Rey. So salamat gid kag anyway boy tawag lang ko kung ano pa gid pero mula na sa liwat nalipay lang ko nga we have kept our figures relatively low. Of course, ining development sa mga OFWs coming, hindi na maibitar. Pero we have to open our eyes and put our ears on the ground kay mabantay ta. Kay especially kung mag-inabot ang sige man nasulod ang locally stranded individuals, kag brace ourselves for basic kung maglabot sa tiyon nga may commercial flights naman. Ganda mo pagit balantayan ta. Kasi wala pa gyapon bakuna mo. Gani. Oo, on the other hand, hindi ta naman mapunggan. So kada isa kay isa sa aton maano gid mabantay gid kay kung tanong realistically ay yung mga victims ni yung naging positive pamukutan na pala sila boy kundi inilaging ko ng ilang positive na virus na. Kaya hindi na sila kabalo kundi na yung kwa. Gani. Natingala na sila nung may umuko niya man. Oo, in other words, ang moral lesson there, ang leksyon tada is, hindi ka kasiguro. Wait ka kabalo. Therefore, kung hindi ka siguro, paimunong ka na lang. Kung pwede lang. Okay. Okay. So Mayor, salamat. Oo, salamat man. Palihog na kita sa aton pumulyo nga palamati. Palihog nga pilagan ko sa luwat. Kaya nagpasalamat na kung sang ilang kooperasyon. Can you imagine, manok 3 na takabulan nga quarantine period. Pero so far, okay lang. No? Pero hindi. It's not time to put our guard down kay sige pa ni. Okay. Sige. With that, Mayor, salamat. Agagi sa talay kitag palamati. Labi na kitang taga-Bacolod. Sige. Thank you. Mga ka-aksyon, Mayor Bing Leonardia, no? Ang atong bisita karon nga aga. Good morning sa amigo ko, Robel Exanes. May nga aga, noy. Bobusos Mario Sepo. Kalma bala, noy. Kay... Iban ko nung nga sa SAP ko rin. Tatlo ko nung ngalan sa Kabalay. Ha? I-report pala. Oh? Sa kay Kagawad Roquines siya, kay Ping Loha. Good morning. Dira sa kay Mike Libon, mga aga. Kag happy birthday gali sa kay Toy Digoy Villarosa. Ang amay ni sang akon nga amigo, bla si Father Siloy Villarosa. Birthday niya sa mga adlaw. Toy Digoy, good morning. Kag happy birthday. Kag sa tanan naton nga mga Facebook followers, salamat gid.
sa inyo nga pag-upod sa aton karon nga aga. Hindi ko na kamo mapalawag isa-isa kita wala na kita sa tempo. Kita liwat sa masunod nga Domingo aton nga pagpangalaga gidulong gyapon sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee is coffee for your health. Available sa tatlo ka variant, ang light, strong kag sugar-free. Sugar-free nagagamit sang natural sweetener nga stevia. Wala yan nagapasaka sa blood sugar. Isa pa gid nga komentar naton sa inyo. Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Pero amuning nagaisanon nga black coffee nga may mangustin. Nagapanubo ini sa risgo nga matapikan kita sa Alzheimer's kag Parkinson's disease kag namin isa sa aton atay nagapanubo man sa risgo nga magka-diabetes kita. So be fit, be smart and be healthy. Mag Dr. Alfred's Black Coffee, Dr. Alfred's Green Coffee kita kasi Dr. Alfred's Coffee may kape ka na, healthy ka pa. Kita sa musunod nga Domingo. Anyo lagad Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,